Para sa dugang ang mga balita sa Negros kag panay mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, George, mga kapuso, madamo kanya salamat. Sa Bacol City naman, duha ka lalaki nga sakay sa motorsiklo ginpang tiro. Isa patay, isa kritikal. Yaring balita nga itong tutugan. Sa video nga kuha sa Dalan Gatuslao, Bacolod City, makita ang natumbang nga motorsiklo. Sa unan lang sa motorsiklo ang lalaki nga dugoon. Isa lang ini sa duha ka lalaki nga biktima sang pagpangluthang sang wala pa matumod nga suspect. Sunod sa kapulisan, wala sa may nakabati isang lupok. Kag wala man sang nakakita sang insidente nga natabo pasado alas 10 kagabi. Kay pag-stop ko, no, nag-stop, nagpulang, natumba to sila yung duwa sa motor. Then wala may nakakita, even the security guard. Kaya bigan nila aksidente lang, natumba lang yun ya. Gindala sa ospital ang mga biktima apang ginbawian sa kabuhi ang 18 anyos nga si Christian Sarsona. Critical naman si Jerry Gaang sa ospital. Hindi pa matumod kung sino sa duha ang nagamaneho sang motorsiklo. Nagwas investigasyon nga may records ang pagpangawat ang duha. So gina-check man namon kung kawat nila ang motor o ila ang motor. Na daw tuktok kalawit ang style ko na sang operation. Nga gapang para sa mga tricycle motor, gapang kuha sa mga cellphone, gapang gataya sila sa mga salakyan. Ginkumpirma sa barangay nga involvado sa pila ka insidente sang pagpangawat si Sarsona. Wala man kami na nagkulang sang pag-advise sa iya nga ang ginahimo mo hindi na maayo. Sa piyak sini, nagapating himata ni Sarsona nga hindi gihapon insyakto ang ginhimo sa iya. Tani, wala nang bala tani lagi amo sina tani ang ako nga hinablos kay syempre amo pa nang ginasaligan sang magulang niya mo kay ang magulang niya nakapriso. Ginitinguhan pa sa news team nga makuhaan sa pahayag himata sa isa pa kabiktima. Parayon pa nga nagapakita sa CCTV footage ang kapulisan sa malapit sa crime scene. Obod Kiril Gasilio, Adrian Bretos, 1 Western Visayas.